Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Lasing ko sa Aksyon Radio Philippine Standard Time sa lawat mayong hapon na naman inyo palatuntunan. Lunes tubtob Sabado alas 4:30 tubtob alas 6 ang gabi. Action Reports Afternoon Edition. Unang adlaw sang ika-10 nga bulan sa nga tuig 2020 Oktubre 1. Bulan ini kuntani sang Bacolod. Bulan sang Bacolod noon. Ang Bacolod kuntani sa ning unang adlaw sa bulan sa Oktubre. Magapasundayag magaranda di kagawalda-walda sa dalanon. Bangod bulan na sang mga mahilig sa fiesta. Ang kuntani Mascara Festival nga sa sulod sang pila ka dekada. Sugod sa tong 1980s naanda na ginahiwat sa kada bulan sang Oktubre. Nagainggan nyo ini sang linibo ka mga bisita lokal man o kon international. Pero ang Mascara Festival Subong, Stop ang Mascara Festival Subong. Why anay kita sang Mascara Festival? Wala sang matabo nga Mascara Festival. Bangod sa espiritu sa gihapon sang COVID-19. Imbes nga Mascara Festival ang asikasuhon ang pagpalitik sang pinsar subong sang mga tawo sang Bacolod noon kung paano mapalayas kag mapana sa istorya ining pinasahi nga sahi sang pandemya. Una sa balita, una sa aksyon. Kabay pa nga sa mga nabilin nga adlaw si Mana kon binulan sang sining tuig 2020 amat-amat na taton mabatyagan ang amat-amat man nga pagtahaw sang kaso sang COVID-19 at pag-ayo sang mga natapikan sang kagaw. Inyo ka-aksyon na Marlon Hidawaya. Kagkaroon sa ating Pangulong dinala. Nanong mga balita nga naglinagabong sa mga adlaw sa bahin sang balita lokal. Bangkay sang babaye nga nakitaan kaginlubong sa barangay San Miguel, La Carlota, asawa sang drug kingpin. Ginatawag man serial killer nga napatay sa manhunt operation sa mga otoridad sa Banwa sang Murcia. Ang pagkilala sa bangkay sang babaye una ginanunsyo sa Action Radio Bacolod kay ginapagi sa hepe sang La Carlota City PNP ang ngalan Juliet Branzuela Mercader, asawa sang natiruhan kag napatay sa Murcia nga si Jennifer Mercader. Ang mga asawa pareho nga nag-estar sa barangay Lugo, Bourbon, Cebu. Bangod na rin si Jennifer Mercader, nakaagi barangay kapitan sang sining barangay. Kahapon gina-report niya ining babaye, ang iya sining asawa, nakitaan nga may igo sang bala sa dalunggan lapos iya sining kaliog. Ang panapton kag kagabitan sang biktima, isa sa nangin serbe, nga alagyan agad siya makilala sa iya sining mismo pamilya. Ang post sa social media angos sa mga gamit sang biktima na kabuligman. Agod na padasig na kaaksyon ang pagkilala
pero ang makalilibog subong. Ang pamangkot kung paano nakakadto ining biktima sa Lacarluta, kung ang iyaba na report nga nagpanago sa Banwa sa Murcia, pila katuig ang kalawigon. Inibala ang asawa na kaupod sa isa nga banda, matapos matiruhan kag mapatay, may grupo ba na nga nag-ayam sa asawa, kag ano ang kaangtanan sang krimen sa Lacarluta sa operasyon sa mga otoridad sa Banwa sa Murcia na nagpatay sa bana. Una sa balita, una sa aksyon. Kung istorya sang natiruhan kag napatay nga bana, ginasiling nga madugay na ini nga ginatiktikan sa mga otoridad. Tagod magluwas sa madamo-damo nga kaso may kaangtanan sa ilegal nga droga, nagpalagyo pa ini sa prisuhan halin dito sa Cebu. Diri nagpaamulya sa Banwa sa Murcia. Ang kapulisan naman sa Lacarluta makaaksyon tutok subong. Ang ilasaning investigasyon kung ano ang rason kag sin-o ang tao o kung grupo sa likod sang pagpatay sa asawa, kag nga gintiro na ginlubong pa. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang kooperasyon sang mga vendors angos sa natanan nga patigayunon nga swab test sa maabot nga weekend, ginalauman sang lokal nga panguluhan sang Bacolod. Tingin na siling ini makaaksyon nga voluntaryo duwa manipilitay di. Di sa subong nga senaryo makaaksyon kalabanan nga mga tawo subong kung pagpa-swab test ang pahambalan, galungo gidang ulo kay nga aman galibog man pinser nila sa mga nagakatabo nga resulta sang swab test subong. Una sa balita, una sa aksyon. Mayara sang nabungguan sa salakyan na ospital ginkuan na swab nagpositive. Mayara man nga kastigo lamang makaaksyon, nakastiguhan gindala sa ospital ginkuan swab nagpositive sa COVID-19. Kamo na kung kaisa na galibog ang pensar sa mga tawo subong. Kung swab test ang hambalan, mayara gid man tawo nga handa kag willing niya magpa-swab test para mabalaan niya kung anong sitwasyon sa isa ring nga lawas. Basta libre lang. Kaya kung magpa-swab test sa mga magka-aksyon nga ikaw mabayad, pare-parar ka sang libo-libo nga pesos. Kaya isa ka test magka-aksyon, nagabalor 3,500, mayara ganing nga 4,000. Kapiguduhon ng daan, swab test ka babayad ka pa. Iban pagin sa nga balita, pagbalik lambiyong sa mga salakyan nga dipasahi sa Bacolod. Pagbalik man sa series bus sa pagsulod sa Bacolod. Ang gusto ang resulta, ang mga tao mat-amat nga nagadamo sa downtown areas kag mga kabaranggayan sa unang adlaw sa implementasyon balik sang General Community Quarantine, GCQ. Nakamunog kita sang tinagak nga balik kay may GCQ o kung GCQ nga daan nga ginimplementar diri sa Bacolod nagliligad sa nga mga binulan. Atudtod nga sitwasyon sang syudad na binas sa mga dalanon. Ang mayor nga dalan Araneta kag Lacson. Dugay-dugay aton hibalon. Sa balita nasyonal naman, mga alkalde sang Manila may pauna na naman. Pauna nga plano nga ang Christmas parties sa ila lugar kansilahon. Siya Paranaque City Mayor Edwin Olivares nagsiling nga ang mga Metro Manila mayors subong nagapanumdum kag nagaplano nga magpagwa sang mando nga kansilahon ang mga party sa mga departamento sang gobyerno sa panahon sang Pasko. Si Olivares amo ni sa nagapabuno sa Metro Manila Council naghambal pa nga ini kasahi sang pagtililipon nagpagsiradya hindi subong prioridad sa pungsod bangod ara gihapon ang COVID-19. Correct man? Ang Metro Manila subong nagapahalog-halog sang ila sa nga quarantine na measure nga modified general community quarantine. Pero ang mass gathering limitado gihapon. Pero may isa na kaalkalde nagligad pang adlaw makaaksyon. May opisyal na sa kamando ya. Si Quezon City Mayor Joy Belmonte nagmando na taran-taran nga mga departamento sa gobyerno sila sa nga syudad nga wala sang matabo nga Christmas celebrations. Sa baylo ang kwarta nga gastuhon para dari usaron na lamang
bulig sa mga pigado. Correct. Kung magpasugot ang tarang alkalde sa Metro Manila nga wala sang Christmas party sa Pasko, ay ining sundon man sang iban nga kaprobinsyahanan, mas mayo nga temprano pa i-anunsyo na para mga tao hindi magsala-sala kag hindi mahalag kahulat. Dumdum ka mo sang cancellation sang tigkalalag nga aktibidad pagkadto sa mga tao sa patio. Ginunahan man yadto sa Metro Manila. Nagsunod man as dalomde ilaban-laban ang mumanyo Christmas parties ginaplano nga kansilahon. Unwagin man sa mga Christmas parties mag-aksyon, biho nga may ara ganiya nga party-party sa kada pluyan, ang party-party sa kada pamilya. Hindi na ninyo yung punggan. Una sa balita, una sa aksyon. Lang muna karon sa isahon ng balay kag hamalon nga hindi ka mo pwede magkapartida. May Christmas party gida sa sulod sang balay. Ila man na risgong ila sa gina atubang da kay sila ta sa tagsa mga miyembro sa pamilya kabalo man na kung ano nagata nila kundi sila magdoble o triple sa paghalong. Alas 5:18 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Amaya to kato sa mga pangulong dinalaan mga balita diri sa inyo sa mga palatuntunan. Action Reports Afternoon Edition. Ayad miyad ang tiyempo subong. Way tanto sang init nga nabatsagan. Way man maggato pa ang ulan. May tulotalithi na. Dabu-dabu. Porte way man magdugay. Harap pa maka-aksyon ang hangover sa mga trahedya dala sang darudoho. Nagligad nga adlaw diri sa may Bacolod City. May mga patay bangkay sa Puan Subong. Kaina dara sa area sang barangay Alihiso. May bangkay sa Puanda sa area sang Suba akon sa pa. Ibalaon ta pa kun bala na ano dato kun ano plastada. Alas 5:19 ibalaon ta una ang sitwasyon sa Bacolod City sa observation report sa ato sa ring patrol with Action John. Action John, sa report ng hapon plus kabin. Dalawang aksyon mars ang General Community Quarantine kung GCQ at sa hindi tayo dalawang mga sunod sa Bacolod sumugod karon nga adlaw unang adlaw sa bulan sa Oktubre ginapanugutan ang pagbiyahe sa pila ka mga publiko nga mga salakyan apang may limitasyon gid lamang ang pagpasakay sa mga pasahero lakip man kinahanglan nila nga sundon ang pinaka health protocols nga ginapatuman sa gobyerno lamang masunod kag hindi na madugangan pa ang paglapta sa ginakabalatan kag peligroso nga kagawin ng COVID-19 aksyon mara. Karon nga po dili ato na ekspediensya na amat-amat na rabulyada sa mga salakyan, moderate to heavy to heavy. Ang sitwasyon sa dalagan sa Tropico, pero pila ka mayor na dalanon sa palibot sa syudad. Labi na mga aksyon ang bayan naman diri sa Circumference Road. Kumo karon nga po, paglaway ng patrol, marin kami diri sa Burgos Public Market, ginusoy namon pakadto mga aksyon sa area naman sa Burgos Circumference Road, makabig diri moderate heavy, to heavy ang sitwasyon kung dalagan sa Tropico, ang ato pagkamalan karon nga po. Tuman ka na mo mga pribado nga salakyan, dugangan pagit sa pila ka mga dipasay nga jeepney sa biyahe na, karon nga alaw mga kagsunbot silingon na public transportation. Rason ko nga ang kagsun, pero medyo magulutok-utok ang traffic situation sa pinakamadalan sa palibot sa syudad. Sa area mga kagsun sa Burgos Circumference Road, makita natin diri nga wala labutabi sa mga kabiyahe nga dipasahay nga jeepney, mga pribado nga salakyan. Nagadugan man sa kabugaton sa traffic o hindi mga jeep nga nag-standby sa kilid sa dalan, especially dra sa mga baligyan sa Litson, maboy nga Litson, dra sa Circumference Road, sa may malapit sa may East Pole, so hindi so mga ka-aksyon. Pero dahil nakuha, mga kapanaog ng pasero, ang mga nagadugan kung talaga congest ang mga salakyan sa mga mismong lugar. Wala ka na nabot na kanabuon sa mga salakyan ikan sa magatuay ng direksyon sa norte kung sunga bahiman sa sunad sa Bacolod. Ang damog mga salakyan ikan sa south kagawin to north ila direksyon mga ka-aksyon. Doon nga wala pa ginapanagutan ng pagsulod sa mga dragpo ng mga salakyan na tating tagiban pa sumutakban pa mga ka-aksyon. Pero ato
kung nakita na nga doon ka gutok na gidmana siyang dalagan sa trapiko sa palibot sa syudad. Mas mabugat yung dalagan sa trapiko ang inyong eksperyensyahan kung kamo ang naglabay. Sila naman sa Bangga Kuri, diri bala mga kaaksyon sa may limited extension sakop sa barangay Takuling. Kaya wala labot nga ongoing sa gihapon ang construction sang dalanon ang duha ka tunga nga lane dra mismo sa may limited extension nga ang malabyanin sa mga motorista gikan sa south or rather gikan sa east going to west sa silangan pa doon nakatundan kaya nakatundan doon silangan nga bahin sa mga mismo nga lugar mga kaaksyon. Bawod sini, moderate to heavy to heavy kaya mga cases pa nga bumper to bumper ang traffic situation sa mo sila nga lugar. Mahal na rin mga kaaksyon kaya wala na maging pamtang nga check-up point na sa mga BM, Report PM, Barangay Takuling, kagamunin doon pagkakagan no, sa nga traffic situation dra sa mga lugar. Pero kung nakarabot ang mga kaaksyon sa may Bangga Mital, sining ako, di ba ginamo ng tumang kabugat na dalagan sa traffic. Light to moderate lamang mga kaaksyon, kung mo ang mga salakyan dito na nagpinunsok sa may Bangga Kuri. Ang muna kung pagkatok ng Mital, ito yung bulyada sa salakyan, hindi ka mong sinakagutok ang sitwasyon dito sa mga lugar, mga kaaksyon. Sa piyak na bahin, ang patrol aling kita sa may Bangga, sa may sunod sang Bago. Pasunod ka sa may sunod sang Bacolod, makita nyo mga kaaksyon nga yara pagyako naka-install ang check-point sa may Dalan Araneta, Barangay Sumag. Doon ay baruan naton nga ginpang suspend na ang pagpatigayon sa border control checkpoint o galing sunod sa aton nga mga kapulisan pabili ni Nadra para sa alert purposes or alert response purposes. Na kung sa in any cases, kung magunta na abing nga mga insidente o kung aksidente, madasig na yun nga magresponde ang mga kapulisan nga nahamtang sa naglain-lain nga border checkpoint. Iba na pang dissolve na pero may harap pa sa gyapon nga as is o kung naka-standby mga ka-aksyon. Kung pasunod ikaw dito sa may downtown area na uma na moderate to heavy to heavy nga traffic situation paglabot na naman sa may Lizares Araneta padulo mga ka-aksyon sa may Nice Araneta kay karon nga pon pero tigramo sa masalakyan mga pribado nga salakyan ang direksyon padulo ng pasunod sa downtown area mga ka-aksyon. Ang panumdom diri sa aton nga mga otoridad na binasa nga ang Negros Occidental Highway Patrol Group nga nagapatigayon sa Gapon sa monitoring paglibot sa pila ka madalon sa palibot sang syudad. I-make sure na kompleto ang mga papeles nga bitbit sa nagabiyahe mga motorista kaya na mga kaaksyon sa lisensya, rehistro kagiban pa. Nalabot sila dapat mga kaaksyon ang mga dawa sabi sa salakyan mismo kompleto man kag wala na sa mga dulo diferensya agod ka hindi ikaw papatungan sa nahawan nga mga violasyon sa dalanon mga kaaksyon. Sa Negros Occidental Highway Patrol Group Head Police Captain Roberto Marian. Mga salakyan na mga na-detect natin dito sa highway. Sabihin po kasi sa mga sasakyan ito po yung mga accessories nila si Police Captain Roberto Mariano ang tagpamuno sa Negros Occidental Highway Patrol Group. Mga kaaksyon sa mga panahon, basta mo sinagpanyan po na higop sa mainit niya kape. Pero kung kape natin pagkamalan, suti lang natin ginarekomendar sa inyo. Mag-inom sa Dr. Alfred's Green Coffee, Dr. Alfred's Green Coffee. Walang sabi mo sa Bacolod
Bacolod Aksyon John Diaz. Ulas mo sa aksyon sa Bacolod Aksyon Match. Las 5:26 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Hiningabahin na lamang sa ato sa kalwan sang life extension na vitamin D3. Stay healthy. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala pag Okay, dari kita sa ato sa ring live stream, Gabaritor, Sherilyn Oro Javier, Marvin Bastian, shout out from Mindanao. Okay. Olive Prado Gargaritano, yung nga palang sumarlon, monitor ko ni Riyadh, Saudi Arabia. Elmer Rex Octavio Agenga, monitor lang dari sa Malate, Manila. Tamiyaw ko lang tiyoon ko monitor sa barko nila nga gadongka sa China. Si Rolando Octavio. Liza Monticastro, watching live from Doha, Qatar. Tamiyaw lang ko akon family sa Himamaylan City, Narciso family kag Monticastro family. Rachel Costan Antigosa, watching from Don Salvador Benedicto. Abraham Mentino Caballero, Giovanni Duhino, good PM. Monitor lang ko always. Minda namin Minda. Great ko advance happy birthday sa ako hindablo sa Saudi Arabia, si Marimar. Ako si Maricar Makahilas. Buwas October 2, advance ko great kay buwas day off mo. Gaboritor gate kami diri sa Kawayan, Negros Occidental. Buabot ni Inday Minda, damin Mindang day off ko ba? Si Tiram Alitag, good noon, Aksumalon, Mark de la Cruz. Idol kita Aksumar. Salamat kid Mark de la Cruz. Si Nang Teresa Abante dara sa may barangay Tangob kag Abante family. Gabaritor ba na Helen Montaño, watching from barangay Montevista. Gabaritor Lainit Deo from Hong Kong. Rose Guevara, hello. Mark de la Cruz, Aliana Alegre, Martin Aliling, Imos Cavite. Heaven Romeo Salmorin from Hinubaan. Si Pingsky Arisgar, Judith Calves sa Pamposa, Monitor Emerald Street, Ramilo, Barangay Tagob, taran nga mga taga-Barangay Tagob. Salamat kid Pingsky Arisgar Araman. Toto Bea Jonathan, hello. Alex Fuentes, happy Thursday. Salamat. Milo Huyatid Amit, Monitor kami Gold Crest Subdivision Bata. Alex Fuentes Araman. Yvonne Boisier, okay. Dan Sharing, salamat Yvonne. Rosalie Karuskay Diget. Tersi Baterna. Tamiyaw lang ko family Tanaka sa Villano T. Akon Villamonte. Sa tanan-tanan ka pamati. Remigio Bermelio, dari sa Porok Paninihon, Barangay Panukoy. Remigio from Vic Patri. Evanini Pomuseno, monitor tanan-tanan watching you. Lower Bikutan Tagisiri. Melissa Galon Ambo, good afternoon. Melchor Baroka Robides, mayong hapon, monitor ko dari sa Banwa sa Kinubaan. Mayor Ernest Estrada, mati mana. Manjo Arnejo, Jocelyn Alerta Cordero Gilang, afternoon, monitor ko palihog tamiyaw kay Alma del Mondo Cordero, Ronnie Gilang from Bagos City, God bless Aksubar. Emilia Galon, watching from Pakistan. Cheryl Dulaka, good afternoon. Cheryl Dulaka from Dubai. Si Jerry Azero Jr. Aksumarlon, good PM. Totoo Jerry Azero. Salamat gid. Cheryl Dulaka, tabiyaw ko lang akon family sa Talok Bagos City, family Dulaka. Sa 6th District na, Board Member Jeffrey Tabula, Kamagkalas City Mayor Pedro Zayco, gapapati man sa riyang matalion. Las 5:30. Salamat. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kaluntangan. Responsable ang pagbalita, pagdahin na ipalat na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ang detalye sa nga balita halin sa Bacolod City Hall, mga ka-aksyon, may kaantanan inagyapon sa ining plano kapag pa-swab sa mga vendors sa 3 kamadalagko nga merkado sa Bacolod. Aksyon Radio. City Hall Report.
Gitali sa nga balita sa report ni Action Art tay Hopon Action Art mayong hapon please Kevin. May nga production Marlon kin kalipay ni City Administrator M.Ang ang positibo karon nga sabat no sang mga vendors sa tatlo ka mga merkado na mayon diri sa sunod sa Bacolod. Matapos nga kon manumduman sa aton mag-action kin paison ining konta ni Patigayunon nga pag swab test no sa pila ka mga sa mga vendors sa din sa itong tinalikdan ng weekend, why ini madayon bangod nga madamo no, sa mga vendors ang nagdesisyon na hindi sila mag-cooperar. No, bangod sa pila ka mga concern nga ilagay na palampot action na Marlon. Now, kumo sini nga si Mana nagsentro ang City Emergency Operation Center, especially nagkandak sila sa nagkakaigo na information and education campaign. Suno iya sa kay City Administrator M.Ang nagbunga ini sang positibo nga resulta bangod man tiilan na pa-incendi o napahangob sa mga vendors ang kaundan ang tinutuyo sa ngamong program. Now ang plano diri sang gobyerno lokal sa Bacolod nga sa sining parabuton nga weekend padayon nun na ini aksyon na Marlon kag di optimistic siang nga mangin 100% kung mangin maayo na ang kooperasyon nga ikahatag sa mga vendors. Yari si City Administrator M.Ang at the same time nagaserbi Executive Director sa Emergency Operations Center sa siyudad sa Bacolod. Reason why gin-extend naton kag gin-postpone naton for 1 week ang implementation sa naton surveillance testing is tungod nga naglibot na yung aton team, ang team halin sa Emergency Operations Center sa mga markets para mag-conduct ng information, education, dissemination sa aton yung mga vendors, sa aton ang mga stall owners, sa mga tenants dira sa mga merkado. Kag naghatag sila sang dugang pagid nga informasyon, dugang pagid na mga data nga ginpakita naton kung ano ka importante, ano ang dapat nga ginahimo, kag ano pagid ang pagabuhaton after maswab sila, kag after mag-test sila positive. So ginhatagal lang gid orientation kag pa-inchindi upod sa aton mga doktor, kag sa aton nga mga market supervisors nga naglibot. So maayo man ang resulta, Action Art, kay after sang ila nga pagtiyog sa mga market, subong daw ready na kita handa na kita to implement sa Saturday. I hope it's going to be a successful program na ma-implementar naton this weekend. So far daw receptive naman sila, Action Art. Naintindihan naman nila. Si City Administrator ang balitagikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon Action Art tay hupon o sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa mga nagaproblema naman sa ilas ring lawas bago Pasimbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas ka
Tuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Okay, balikan tang gabarito sa ato sa ring live stream. Live stream, Jeriel, okay, tami ako rin na. Marilo Villar Tanaman, good afternoon, keep safe. Jeriel Dulaka, tami ako akong family, talok ba Bagosri, family Dulaka. Si Andrew Wanites, naman, Andrew Wanites. Si Adriel Bu, salamat. Bernadette Lacson, good afternoon. Regis Ongsud, mayong hapon na sir, monitor ko di Pubs Gas Station sa Barangay Dos Hermanas Talisa City. I love Action Radio. Araman si Zen Cabales, keep safe, salamat. Rose Guevara, Ma'am ano mo si Nelson Dulaca, sang Purok Dahog, Barangay Tabunan, Bago City, Mangkot siya. John Marie Radok, good afternoon, Nagsumarlon, from La Castillana. Jocelyn Arcivita Ulak, Lito Dep, Araman, Gabaritor, sa Tadiyang Matalion. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radyo Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Durawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radyo Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ang mga kaintangan. Responsable at ang balita, pagdayo na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Balikan tara nga ato sa nga patrol. Sa balikman nga report ni Axon John Diaz. Damo sa mga nagakasapuan nga bangkay patay subong ti nagligad to ang biktima sang darudo. Kay na may haraman sa area sang Barangay Alis. Arin ang patrol, balik ang report ni Axon Jan. Axon Jan, please come in. Aksyon man na ibaluan nga karon nga adlaw ginpay dalom na sa General Community Quarantine o kon GCQ ang syudad sa nga Bacolod kag bangod sini nagbalik naman ang biyahe sa mapapubliko nga salakyan kalakip dira ang bus Aksyon Mar nga sadtuan ay ang ila naman nga pick up kag drop off point tup-tup lamang sa mga area nga malapit sa mga outer border control checkpoint na ginapatigayon sa syudad sang Bacolod. Kabangod sini Aksyon Mar nga nagbalik na ang biyahe nagpadumdum diri ang tagdumalahan sang Valacar Transit Incorporated kung VTI sa mga pasahero nga kung mahimo sundon gid ang tanan nga mga health protocols sa ginapatuman sang gobyerno. According to kay VTI Media Relations Officer Ma'am Jade Cevalios nga kung wala ikaw nakasuksok sa face mask, wala ikaw nakasuksok sa face shield, hindi ka man panugutan nga makasakay sa mga bus sang VTI Action kung makabiyahe abi. Kaya bangod na muna ang sikto nga ginapatuman sang ila naman nga management ng kontag dumalahan. Amal diri ni Cevalios karong adlaw nagbalik na ang ilang nga biyahe kag wala man sang pagligwat o kung pagbago abi sa pletihan aksyon man sa naglain-lain nga mga ruta. Sunod diri kay Cevalios as isa gihapon kay ti wala man nga approval o kung wala man rekomendasyon gikan sa ahensya sang gobyerno agud pa saka anugod panubuan ang presyo sang pletihan Action Mar. Sa tiyak sinigin panumdom ni Cevalios nga ang first trip sang biyahe magapabilin sa gihapon las 5 sang aga apang sunod sa iya depende ini kay tikod ang bulto sa mga sarakyan rather bulto sa mga pasero damo man kaya mahimo nga ila nga mas tempranuhon pa ang biyahe Action Mar sang bus kaya na lamang according to sa iya ila ginobserbaran ang pila ka mga syudad sa probinsya sa Negros Occidental nga nagbalik na ang trabaho sang pila ka mga residente sa mo nga lugar sa syudad sa Bacolod kung kaisa may mga inadlaw nga tuman kadamo sa mga pasahero kag nagakapilitan ang tagdumanahan sa VTI nga mas tempranuhon pa ang pagbiyahe sa first trip. O gali according to kay Cevalios nakadepende naman sa tagsa ka curfew time sa banwa kag syudad nga natungdan ang ginatawag man nga last trip sa biyahe sa VTI. May pila ka mga banwa kag syudad nga gi-specify si Cevalios kaangin lamang sa syudad sang La Carlota ang pinaka last trip is alas 8 sang gabi, sa syudad sang Kabakalan last trip is sang gabi Action Mar, sa syudad sang San Carlos via Don Salvador Benedicto butsingon na muni ang bus nga diri nagka-standby kung nagakuha sang pasahero sa Sambok
Terminal o Bacolod South Ceres Terminal Action Mar. Ang ilang last trip is alas 5 sang hapon. Para naman sa nagapoliso sa Banwas ng Hinubaan, alas 4 sang hapon ang last trip Action Mar. Sa sunod sang Escalante para sa Norte nga bahin o Bacolod North Ceres Terminal, alas 7 sang gabi ang last trip. Sa sunod sang Victorias, alas 8 sang gabi, kag alas 4:30 naman sang gabi ang last trip para sa padulong sa sunod sa San Carlos, pero dito nakakuha sang pasahero sa area naman sa Bacolod North Ceres Terminal. Yari si Ma'am Jade Cibalios sa Valacar Transit Incorporated. Nasa agan na nag-start sa Kabugbay sa Southern Part at Northern Part ng Metro Occidental, nag-start ang early trip at 5 o'clock in the morning. So, ang aton na biyahe, depende na siya sa punto ng pasahero mo. So, kung ang pasahero, posible ma-adjust kita ma-early pag kita sa 5 o'clock. Pero kung ang pasahero o due tayo ng gigapon, so mo lang kita sa 5 o'clock in the morning na first trip, no? So, may mga, ang regarding sa last trip namon, ang sa Diresta South, ang nakarlota mo na ang alas 8 ang last trip namon, dahil kami, madepende man kami sa mga curfew plus ng towns and municipalities, sa mga cities and municipalities, kami madepende, kasi we have to abide also kung ano ang mga curfew hours na nila, no? So, amo na nga ang last trip namon, alas 8 diri sa Lacarnota, ang amo nga kapakalan, ang last trip 7 o'clock, ang San Carlos via DSB, siya no 5 o'clock, ang southern part na siya, ang sinubaan, mga alas 4. So, diri ang sa northern part ng Negros Occidental, ang ato diri ng first trip, ang moment ng 5 o'clock. Ang aton na Escalante, 7 o'clock in the evening, ang last trip. Okay. So, yan, alas 8. At ang San Carlos, 4:30 in the afternoon. Action marabat yan si Ma'am Jade Cibalios, ang Media Relations Officer ng Valacar Transit Incorporated. Balik tagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa plano sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Salamat sa report sa Patrol Action na John Diaz. Ay last bus pa sa ato sa commercials. Ibubo ta lang, mabalik kita pagkatapos rin. Magkakalapit man o magkakalapit. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman.
kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Malabutan tutok sa Action Farming Line las 7, top 9 with Action Brian Morden. Action reports after operation, magabalik na naman boss, magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Ako naman, Action na Marlon Hedovaya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio.